A fabric conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagad. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo
pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal simpul kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta India nga makasimpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ma'am muna. Kag Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:17 na oy. Katapusan nga adlaw sa Oktobre, non-working holiday, gindeklarar na sa nagligad pa nga mga sinimana. So malawig ini nga bakasyon sang aton mga kauturan nagsugod 29, 30, 31, 1 hasta 2 ang iban. Bauporte, enjoy gid daw husto nga family reunion santo man sa Todos Los Santos. Kamusta ang aton mga kauturan diri sa Bacolod? Winaswasan man tatudo ni Paing ba? Hindi magwantang balbal ni Paing. Ay grabe o sa pagkalapad sang Skopje, terrible nga halit ni bagyong si Paing. Diri sa Bacolod, maayo-ayo gawa. Daw wala kita tuman na halitan magluwas sa pagsaka sang tubig sa pila ka mga kabaranggayan. O bango na, kay arang kahon na ang observation report sang aton patrol. 55 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na, 62 diyas na lang saylo na kita sa tuig 2023. Diri kita. O si saon ta, panilagan ta, aber, anano ang nagakatabo sa palibot, kamusta na? Bangod sa bagyo, sigurado nagtaas ang presyo sa mga isda sa merkado. Balita sa patrol. Diri kita, observation report o podkay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa ato talaga nga mga tagpalamati, good morning. Isang tulog na lang. Pistamin na tayo in action, Fred, no? Ang ibanta nga mga kauturan, ang naghahanda na, kag nagapreparar paigad tayo action na nani. Ang Bacolod City Public Plaza Action, Fred, particular ang palibot, aga pa damo na nagabaligya sang mga bulak subong aksyon na Fred, especially sa may dalan sang San Juan. Kung ari ka sa atubang mismo, sang police station number 1 action na Fred, may mga bulak na aga pa gina-display na para sa aton sining mga kauturan, no? Kung makitanta sa atubang action Fred, halos nakabutang na ni siya into bouquet, no? Naging plastar na, mamangkot magkita, no? Sa pila ka mga nagabaligya kay kanami ilang taon bala action Fred, ang gilid sini puro halos makitaan mo bala daw nagapamulak sa mga baligya nga mga bulak, no? Sininga aga kati isa ka adlaw na lang, All Saints Day na, All Souls Day, in short of it, pista minatay. Preska nga mga bulak ang ari diriya, especially ari ka sa may kilid sa Bacolod City Public Plaza, bangkot na bala kay madam kung tagpila, no? Ang baligya subong sang mga bulak magsayod ta makadali i-check na si madam. Madam, good morning sa Action Radio, Mama. Ma'am, subong tagpila subong ang presyo sang bulak. Depende man sa arrange kung silang price. Oo, ang arrangement subong ma'am, especially ang ari na sa may kilid sang dalan, ini ma'am tag pila ng baligya niya ninyo per bouquet? 500, may 250, may 150. So bali ang gamay ni, kagamay ang 150. Ang 500 din naman. Ang
Maning dako ni. May mga disenyo na maning 500 pesos. Oo, ang iba niya dagko ma'am. May 700 ka. Yara na. Oo, may ara. Oo. Oo. Ma'am, kung mapakal sa inyo abi per piece kada piraso, ang mga bulak ang available ta karon. Ay na kami ga by this ba ga arrangement na lang gid kami kay subok ang bulak duty. Jutay lang gid. Oo, din na din ang supply niyo ma'am. Cebu. So tipo lang na. Oo, normally ang iba niya halin man 'di ba sa Baguio kagiman. Dinggit o dinggit. Oo. Bagyo. Baguio, pero ang kalabanan tanga supply halin sa Cebu. Oo, Cebu. Cebu man sa dinggit. Sariyas man lang ang supply. O Okay. kani subong daw ang bulak do hindi ko kay nakuan sa Bagyo na standard. Ay, okay, stranded bangod man sa Baguio. So, ang nagabuta, Cebu pa lang gid ma'am. Dinggit, may dinggit man galing kay hindi mo makita nga namin gid na standard pag Bagyo laban dami. Pero may local kita nga mga bulak halindiriya sa Salvador Benedicto, diri sa Murcia. Mambukan, oo. Pero diri sa laban gid ang mga bulak namon na Cebu ka dinggit. Saan ka man nag-umpisa sa pag-display ma'am? Gapon. Kahapon. So far, kahapon pitsa 30, damo man mga bisita, bumalakal ma'am. Damo naman. So subong anong ginalauman ta kay subong niya lantaw kong iban madulong na magapadulong karon nga daw man sa tagsa ka mga patso. Ini maginahimo mo subong ma'am ano ni order na ni. Oo, may ara man yung order. Oo. May orders by the way pila ang bili. Depende man sa ilan may 150 man yung order, ang gusto lang nila 150 na. May ara man yung 500. Kaangay yung mga available subong we have Malaysian moms. Ano pa gid mga available ta? Rados. Muning rados ang natawag. Oo, rados. Ini ano ng rados. Oo. Asay sining rados mga available ano pa gid? Munang alaban gid rados ang gid puto-puto. Rados na. No? Rados. Rados. Oo, labon lang gid. Ito. Ano na palabanan? Sige ma'am. Ngalan ta ni ma'am? Si Marites. Si Marites sa Action Fred. No? Salamat gid. Kay ang ini nga mga bulak na ari garon Action Fred sa tubang sang Bacolod City Public Plaza. Action Alvin. Yes sir. Wala sang display sa mga kandila da? So for Action Fred no, wala kita sa may nakitaan nga display nga mga kandila sining aga. Magluwas gid lang sa mga bulak, mga nanari-sari man nga mga bulak Action Fred. Again, nasa pagpahayag ni Marites, ang presyo sang bulak may ara 150, may tag 500. Aning tag 500 galit nila Action Fred, medyo damo na ni nga mga klase sang bulak, kaga dagko naman Action Fred. Para tanan ini nakabutang sa bouquet, no? Kung makabig mo kaga simple term, ara gid sa gamay gid nga basket nga ari karon gin display sa kilid sang Bacolod City Public Plaza, particular Action Fred sa may dalan sang San Juan. Magluwas ini may ari man sa may dalan sang dalan sang Gonzaga Action Fred, may mga naga-display man nga mga bulak sa sini nga tinion. So for Action Fred no, amo ni ang sitwasyon sa atubang mismo sang Bacolod City ako na skilid sang Bacolod City Public Plaza sang nasiling na mga bulak ang halos preparado na kasamtang ang iban nagapreparar man inline sining sugalaw pagdumdum sang pista minatay. So para Action Fred amo ni ang pila ka mga sitwasyon kag ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee.
diri sa tubang sang police station number 1 o kung baligyaan sang Bulak diri sa kilid sang dalan San Juan, particular ang Bacolod City Public Plaza with aksyon Nani Kiraw, hindi si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 4:27 na. Ready na. Ang tanan nga mga negosyante sang Bula, Kandila, kag iban pa. Mao porti ni kabakal subong sang pilit, kalamay, lubi. Amo na ang mga importante. Mao ang ihaway ni buwasang kasapatan porti. Mga manok, baboy, baka, pato, porte ni para sa paghanda sa piyesta minatay. Tradisyon na iya mo sang Pinoy nga nagaluto inatag sa kapit sa 31. Pizza 31 palas to nga gabi galuto na pagkapit sa uno sang kagahon halos humana. Inabutangan gina sa altar bla nya para ini sa patay. Amo na iya mo hindi mo na makuha sang binatasan sa Pinoy tradisyon na tagsa ka mag-abot ang Pista Minatay. Mau kay Hinida Ordonez, good morning. Kay Gigo Bal Flores, nagamonitor live sa La Carlota City, Barangay Kubay, upod sa iya sini nga pinalangga nga asawa nga si Joanna. Good morning sa inyo nga duada. Sige Si ATJ Hilarso, morning man, monitor sa Purok Matahom, Tangob, Bacolod City. Taga-Tangob, good morning. Kay Ana Sinoro. Sige, happy birthday kuno kay Councilor Ising Salanga. Kay kaadlawan subong ni Councilor Israel Salanga. Salamat gid sa panamyaw kay Ruming Estrabon Hidalanga. Barangay Talaban, Himamaylan na nagaupod na sa aton karon nga kaagahon kay Jeremy Pamusino, good morning. May lang nga pag-monitor kay Jassy Ryan Hipakaliso. Wow, sige. Good morning, Asumpred. Si Paing, ginasunod na ni Queenie. Amugid, kag posible ba si magsugatanay pa. Si Rochelle Evangelista, good morning. Monitor lang kami dia sa Barangay Dawis upod sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Ga-monitor perme. Salamat gid. Kay Doy Arthur, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton. Kay Elvira Hilogo. Kay Jose Mungkal Torilla sang Binalbagan. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Action Radio monitor sa Moises Padilla. Taga Moises Padilla da good morning. Kay Florinda Villacampa, good morning man. Monitor ko dia sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Taga Banago, good morning. May lang pag-upod-upod sa aton. Enjoy lang kita kon kaagahon. Basi Banisa Mayo, ari na siya. Hapon dito sa ila. Happy Halloween ko no. Diri sa Amerika. Happy birthday sa imo anak. Kay Councilor Israel Ising Salanga. Shout out niya sa iya sini mga kauturan. Mrs. Alvarez Nits Mercado Herrera. Kag Indaylina Mercado Herrera Bustamante. Dira sa Tangob. Sige. Kay Ryan Bilio, good morning. Sige. Kay Imbong Diocampo, morning. Ga-preparar para mag-walking. Sige. Kung mayong panahon, walking lang. Kay Lubic de la Luna, good morning. Ari kami ga-monitor nga pita. Kahalin kay Pato, kag-Ruby de la Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30 da, good morning. May lang pag-upod-upod kung kagahon na. Si Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reyoben Tampos kag Babransya, morning. Toto Raul Alibuga, galadlad na pamahaw ya. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning.
kay Ana Diaz na sang Purok Balulan Bago. Bao si Josing Tupas ang Purok Mabinulog yung 2, Barangay Sumag. Kamusta? Dira kay classmate ko Efren Pumpirada sa Sumag. Kay Nets Alarcon, classmate, good morning. Kay Marlon Caglagrimas Reyes sa Bilmonte Pamilya sa Purok Riverside Sumag. Dilag Pamilya sa Sumag, good morning. Kamusta ka mo na? Kay Philip Bilyisa sa Murcia, si Parikinit Pabon, kamusta man? Kay Marvin C., kay Johnny Dalgo sa Manapla, good morning. Kay Pare Erning Orilla, gabugtaw na ni. Si Richard Cagtotobino sa Barangay 4. Si Pareng Istoy Querido, kamusta? Walking ka na? Sige walking para bisan paano mapulopagsik ang aton sini kalawasan na nami gimana, no? Nga pagsik kabala kon aga, kay daw medyo ang lawas masaligan mo nga likaw sa balatian. Kay Carmen Sosyason Biboso, good morning. Tami ko si Mando Duda Elmer Jere kag sino pa to? Nonong Lerma ba kay hinahinay lang kinanglan yutay lang kay hindi marapalan. Kay Artandoy, good morning. Tamyaw ko si Maninoy Cotonyo, gamonitor gid kada aga. Sige. Diri kita anay karon nga adlaw 31, ang kinanglan nato kundi malawi nga bakasyon. Ang akon panugyan sa imo, kinanglan nga may ara kamo reserba sang aton sini produkto. Agod nga adlaw-adlaw bala mabakod ang lawas. Ano ang aton gina-rekomendar? Bakal kamo sa nga aton sini produkto ang life extension. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal simpur ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasimpon mo ko tigo sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra
Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si mga Dios kag ikaw man lang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo mga duwan muna. Kag Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Dios magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton, paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Si Paing, ang bagyong si Paing mag-iskirda na. Magagwa siya sa Philippine Area of Responsibility. Ang masadya kay isa ka bagyo gapasulod kag posible base magsugat anay sini sila. Kay kung magsulod ining bag-o nga bagyo ngalan niya Squeenie. Pujiwara ang gwa. Kabay pa hindi lang. Niblang upod ang duha ka bagyo. Man gagwa siya gasulod ang isa ka bagyo. Tisilin sa pag-asa dako posibilidad nga magsugat anay ini sila. Ang malain basi maghinagaray balabalik. May tani kon ang gapasulod nga bagyo kagagagwa nga si Paing hagaron niya si Queenie nga magwa upod sila. Nga hindi na magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Tigaling amo na yan sa bulan sang Oktobre, Nobyembre, Disyembre maulanon kag ang mga bagyo tuman ka mga baskog. Kabay pa nga hindi na kita pagdalasaon paliwat perting halit ni Paing sa pagkalapad-lapad sang inigo niya. Subong mga 60 kadalan pa sa bilog nga Pilipinas ang hindi magyan, perting landslide, perting baha, perting mga nagkalamatay bangod sa bagyong si Paing. Perting halit ya, milyon-milyon naman ang halit sa aton sini mga pananom, infrastruktura, ang aton mga kasapatan, ti perting halit ini. Maka
bangon-bangon naman kita pagabot sa nga pagligad sa pila ka mga inadlaw galing ang Pinoy mabakod kung agyan niya sang kalamidad posible dali lang makabangon pero ti antos kagidi hamak mo nga terrible nga halit ni bagyong si Paing. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42 na kay Julpa Caritatibo Panamyaw Bindol Family Rolando Colot Caritatibo Clint Cyrus Galasang Barangay Robles La Castillana kay Art Tandoy Morning tamyaw sa Maninoy Tunyo Gamonitor Gid si Ibon Bosher sang Germany. Ibon, good morning, kamusta ang Germany? Wala diya bagyo sa inyo, no? Ang Singapore, wala man ginabagyo. Kay Utay Benedicto, monitor sa Victorina Heights, tamya ko kay Kagawad Nonoy Bacuado sa Barangay San Jose, Sipalay City. Si Jimmy Latido Sr., monitor sa Barangay Mailom. Kay Helen Escosarita, monitor sa Murcia. Kay Armando Gabang, morning happy birthday kay Councilor Ising Salanga, sige Kita ay kami, ligad, sige. Kay Roger Digit Omalsa, good morning. Monitor ako dia sa Sipalay. Tamya ko gali Digit family sa Pinaginpinan. Taga Pinaginpinanda, good morning. Ang mga taga Gimaras, nagapatamyaw man. Masubo man kapon ang natabo ni sa katapo sa kapulisan. Porte, no? Daw hindi mapatihan na accidental firing o anong pagkabutang. Baw siling ni Ibon Bosher, okay lang kami dia. Tugnaw na. Tugnaw na kuno sa Germany. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Maayo nga balita para sa tanan. Subong nga November 3, Thursday. May ara na naman sa payday sale ang Life Extension Philippines sa tanan niya Life Extension Medical Clinic branch. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox nagkalastan din, no? Bangod sang bagyong si Paing, ang iban nga mga estudyante wala makapauli. Tiari ho, nagguwa na sa par si Paing. Ti basi kung may tsansa pa nga ma-delayed gawa si Queenie nga magsugata pasulod sa pungsod kag madula ang pila ka mga ginabatak ka signal kag pwede na makapauli, kalit kamo nga makapauli kamo kay gapasulod naman ang isa ka bagyo. Damo ang wala makapauli sila mga probinsya, kabanwanan kag kasyudaran bangod wala biyahe, no? Ang bapor wala biyahe, ang iban nga mga eroplano wala biyahe bangod sa tuman nga kabaskog gaghalit ni bagyong si Paing. So may tsansa basi kon maulutan sa kadlaw bla nga makapauli ang aton mga kauturan sa tagsa nila ka mga kaprobinsyahanan. Mao ginakuhaan footage sang DCRH. So, grabe galutaw sa tubig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na kay Toto Tatanda. Good morning. Sige, may lang pamati kay Toto Tatan. Dali lang. Sino ni? Si Roger Dikit Umalsa. Sige. Si Armando Gabang ga monitor kay gatamyaw siya. Sa Sipalay. Nabasa ko na ni. Kay Milagros Morales, monitor kami ni Edgar Morales sa Barangay Maao. Si Elmer Boyet Villamor, good morning man. Kay Piliculta Calzado Susa, good morning. Kay Inday Blasa, may lang nga pagmonitor. Si Ana sinuro niyang ulan aga pa, ka brown out naman pa. Dako balayran. Kay Nancy Garcia, good morning. Kay Maricel Alonsabi Sabudugo, morning. Sa pamilya Sabudugo, Aileen Artilado, Jumare Danong, Tilma Pida, Sion Kadungon, Anghela Gabi, gamonitor sa La Castellana sa Barangay Sagang, Sigya. Kay Mary Ann Joso, morning, patamya ko da sa Isabela, pamilya Joso, Istuya kag Bundaon, si Jubal Trinidado. Ari man siya, morning Jubal. Kay Richard Artisula
Alpiere. Good morning, man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang sa puwersa sang aton kaapulisan, BCPO Director Personal magausisa sa deployment sang Piesta Minatay. Detalye upod kay Aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Magalibot si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Artier sa mga public ag private cemetery diri sa siyudad sa Bacolod. Agod lang tawon ang sitwasyon sa deployment sa mga kapulisan angot sa pagsaulog sang All Saints Day kag All Souls Day. Sunod sa kay Police Colonel Thomas Joseph Artier, Action Fred, luyag liya ipasiguro ang safety sa mga kauturan naton nga mga bisita sa isa ni mga minatay nga wala sa problema nga atubangon. Sunod kay Marti, Action Fred, lang tawon niya ang mga police assistance desk nga yagin pahamtang sa mga private kag public cemetery nga sa diin kantuan sa tabagaturan kung kinanglanon ang police assistance. Magluwas sila, Action Fred, may direktiba na si Martir sa mga station commander nga dapat libuton man ang mga malls kag mga bus terminal agon mapasiguro ang safety sa mga sumalakay agon mapaiway ang aksidente katugahon sini. Hindi malipot, Action Fred, nga sa adlaw sang Nobyembre 1 amo ang ginekspektar nga pagdagsa sa pumuluyo sa mga sementeryo agon magbisita sa ilang mga minatay kag iya man ginaremind ang pumuluyo nga hindi gid pabayaan ng balay nga wala sang tawo nga mabilin agon hindi mga biktima sa mga kabatan. Dugang pa ni Martir, Action Fred, ang Police Visibility Patrol ang makaroon ang iya sila nga concern nga ipatuman kag pabakurong sa mga public at private cemetery diri
diri sa syudad sang Bacolod. Visibility efforts to ensure the safety and security of our pundas goers, like pointed objects, knives, firearms, flammable objects, cards, baraha, or mga bingo na just like that. No loud karaoke, and may ara pa iba. For as long as may tao sa cemetery, we will be there. We will secure. I'm sure may mabisita na sa aton mga cemetery. Anyway, ang aton nga kalalag sa Tuesday pa naman 1 and 2. Mabilin pa na, hindi pa naman pull out set. Ang aton nga dissemination to the public is follow lang the rules and regulations or mga requirements in going to cemeteries. Avoid bringing of expensive things para hindi ta madulaan or mabiktima sa mga activities. Ensure gid no nga may mabilin sa tao. In fact, if you have animal barrier, mas maayo man nga may idogid, hindi gid pagbayaan nga dugay. Bacolod City Director Police Colonel Thomas Jose Partier sa interview sa Aksyon Radyo. Ay nyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Pagbalor nga report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Ba okay. Ang kawatan niya kung ginabantayan mo kawatan, mas ginabantayan niya ka. Ay kadelikado. Hindi pagbayaan ng puluyan. Magluwas lang kung damo ka ido da ng portibla ka supog ng mga ido. Medyo may kulukulba man. Pero may ideya man ng kawatan mo. Kawatan pa. Kay Jubal Trinidad niya nagamonitor siya. Niya watching here sa Rising City of the South sa Kabangkalan City. Bao si Primo Kudan Haliko aga pa. Morning Primo. Missing. Membro ni sa sang missing. Missing ko wala. Niya happy birthday lang sa anak mo. Salamat gid. Kay Gloria Lara, good morning. Tamyaw ko lang Shirley Arnaiz sa Lugway Kagsani Pasustinto sa Kahilwayan kag sa bana ko nga si Ricardo Lara. Gamonitor sa Barangay Palayog, Hinigaran. Kay Melvin Piñapil, good morning. Kay Jopel at si Carial. Tamyaw ko mama ko sabil nga aga pa ga-exercise walking kay wala pa ulan. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor kami diya sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Arwin Lucio, good morning. Sige. Permanentigi ko. Pamati sa Aksyon Radio. Tamya ko gali, wife ko sa Bugoy namon kag sa tanan nga Karabalan. Taga Karabalan. Sige. Morning kay Kone Laparan. Sige. Pamilya Laparan, Lapanigo, Torbila, Esparacida. O kung Esparisya, tamyaw si Kuni Baran, Sang Pandanon, Don Salvador Benedicto, kay Mario Olvido, Aquisa, good morning man, nga pita. Tamyaw ko si Ume, Rodet, Kapid Badi, Ricky, kag Arnaldo, Sang Purok Railway, Barangay Balaring, kay Eljan Cabudillo, Paburada, morning. Monitor dia sa Santo Amiles, Barangay Santol, Binalbagan. Kay Gerson Panganiban, monitor kami dia. Asinda Makamig, uno. Sa bati taga sila ini, basta Makamig. Tamyaw ko si Choy Rodito Lapoos. Kay Giselle Franco, good morning man. Monitor kami di upod sa kay Erwin Gonzales kag Olivia Mirare. Kay Stila Pahilanga, Sisara. Luto ko suman, aga pa ba? Kanamit ba? Aga pa siya yan, nagluto na siya. Suman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Balik ako pagkatapos ni. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupayta ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir.
Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula ko ya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na ko ya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero Ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 31-5. Una nga bula resulta 31 kag 5. Second draw 20-34. Ikadua nga bula resulta 20 kag 34. Third draw 3-37. Ikatatlo nga bula 3 kag 37. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Mao sa kadako na sang jackpot to. 172,194,687. Ang jackpot 172 milyones 194,687. Ari ang winning combination in any order. 39, 29, 42, 20, 8, 19. Ang winning combination sang 658, 39, 29, 42, 20, 8 kag 19. Saylo kita, 649 ang jackpot, 15,840,000. Ang jackpot, 15,840,000. Winning combination in any order, 41, 38, 47, 8, 14, 2. Winning combination sang 649, 41, 38, 47, 8, 14, kag 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Ba si Jinky de Alagdon na. Aga pa siya. Morning ko no kay Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo. Kag Dokmat Mayo, kay Mama Yalulit di Alagdon. Papa Joe di Alagdon, Alma Uligon, Noel Amar, MG Sison, pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Ba, thank you gid sa ginpadala nga stars. Kay GPT Tayab, good morning, monitor sa La Carlota. Kay Gerald Haranilia Dumlao, good morning, tamiyaw ko taga Ilopes, Makamig, kanday Mama, Puka, thank you gid. Kay Dolores Dalisay Tihero, morning, monitor kami di sa Barangay Kubay, La Carlota City. Mga pandiro sa Tiheros Big Shop, labing sa bana ko nga si Antonio Tihero, mayong aga ko no. Ba, sinimpa Ibanez sa Barangay Tangob, ara na siya. Si Imbong Jucampo, upod kay Kap Bito sa Maaw, good morning. Kay Tisa Cicel Bermilio Panganiban, good morning, Maaw ta. Siyo'y butsoy ko no, kabayaw kag sa pamilya Bermilio sa Proc Orchids, Hacienda Sibiliana, Barangay Binubuhan. Kay Aisin Panganiban, good morning, pangapi. Kay Pingping Hilongos Sira the third morning, gamonitor from Barangay Estipania. Taga Barangay Estipania, good morning. Kay Aileen Lingko, good morning man.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Ari ho, may pamangkot lang ko, may Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Naton sa kumilik ko, kumilik Bacolod, magapatigayon ko no, sang satellite voters registration sa kada Sabado nga adlaw sa pagbalik sa pagparehistro. Aber, detalye siya ni upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Bayan Action Fred, may plano ng Comelec Bacolod nga magpatigayon sang satellite voter registration sa kada Sabado nga adlaw. Kung madumduman una nga gin-announce ang Comelec Central Office nga magabalik ang registration umpisa Desyembre 9 tubtob Enero 31, 2023. Gate pahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinyo Kanya nga nalakip man sa registration ng mga SK voters nga nagedad 15 anyos tubtob 17 anyos. Prioridad sa Comelec Bacolod Action Fred ang madalago nga barangay sa pagpatigayon sang satellite registration sa kada Sabado. Sa pinakauli nga record sa Comelec, may arasang 330,621 ang registered voters sa Bacolod, kag 100,697 diri ang mga SK voter. Siguro ang mga Saturdays naton i-prioritize na lang gid siguro ang mga dalagko paglayo nga barangay. Like biyang handuman ang ang Kabog. So instead nga sa office siguro ang Saturdays namon igwa namon sa opisina. Dapat yan si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinyo Kanya. Mag-switch na kita sa life extension ni Coffee Mix, ang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Sa kada sachet sang life extension Coffee Mix nga atong ginainom, mayari ni siya sang 200 ayon nga vitamin D3 nga dako gid ang ka-aksyon nyo, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Kay Juan Cordero da. Nya nga pita, may ni kay wala na ulan. Kay Evelyn Sinaon, morning, ga-monitor kami Dire ni Lani. Sino to? Lani Ibililani hulag ay gali Sampurok Gaisano Barangay Alihes.
kay Cecil Bermilio Panganiban, morning, kay Chay Juliet Maglantay, kay Choy Bibot Bilyisa, taga Sibiliana, Barangay Binubuhan, from Silay City. Taga Silayda, good morning. Kay Lucy Carmona, morning. Tami ako daw ayaw nga pagpangapi. Sila ni Nanay kag Inday Lini. Kay Katibir, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na. Report ni Action John, mananagat na missing matapos magkapan ang ila ginasakyan nga motor bangka sa Banwa sang Kawayan. Detalye sini
Upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Action Fed, missing sa gihapon ang isa diri ka mananagat matapos ining naman nga malumos o kon ginanod blasang nga porte ka baskog ang current sang tubig sabay bayon nga nasakop ini sa area sang barangay Gilungan sa may banwa naman sang Kawayan. Natabong ining insidente sa tong Oktubre 28 sang gabi. So the Action Fed kay Police Major Gary Alan Rizuma ang hepe sang Kawayan PNP. Ining biktima mo ni si Peter Niel Piraren, 32 anyos, kasado, kag residente sa Purok 3, sakop sa barangay Gilhungan sa amuman nga banwa. Sunod diri kay Rizuma nga pabalik na ining si Piraren o podya diri sakay sa bangka mo ni si Benji Panes. Lapit na lagid sila kuno sa baba dira mismo sang suba. Suba na nila ginasulod Gulpi na lang nga nagbaskog ang balod Action Fred kag ginigo gid ining lagi nasakyan nga motorbangka. Ang resulta nagkapan o kung nagcapsize ining ilang motorbangka nga ginasakyan. Gali kay upo din niya nga si Panes, maswerting nga nakasampa Action Fred sa pila dito ka mga gamit bala. No, sa baybayon kay ti ginapahigad naman ang ining mga debris direction Fred bangod bansang balod. And then pagkatapos ito, nakatingwa ni siya nga makalangoy, tub-tub nga nakalabot na niya siya gani sa sitio Kinalipay, draman sa may barangay Gilungan, dikto si Action Fred na sampa. Samtang ining si Ferrari naman, wala gid makita tub-tub subong. Ining ginasakyan nila nga motorbangka, hindi man wala man na recover dikto sa area, kaya tisunod diri sa panaysayo ni Pani sa kapulisan, wasak gidto ang ilang nga motorbangka Action Fred. Tisubong kasigi-sige pa ang search and rescue sa mga otoridad dira sa may banwa sang Kawayan sa buligman sang Philippine Coast Guard. Ang pagpapuli na nila mo, na siya na kwento sa balot, sa kanyang nagkulog ng bangka. Sorry, lapit naman lang kami, ganun siya tungkol sa basko sa suba, kung siya entra sa suba, basko ng karet pagwa. Si naanod, ang iupo niya, nakasurvive niya. Ako nakasurvive siya, nakasampay siya sa ingat. Okay. Kaya wala nadalagi sa sanod, siguro niya bangka. Ang bangka, kung hindi kami naman na-recover pa. Nabatyan si Police Major Gary Alan Rizuma sa atong tanan nga mga kaaksyon sa mga mahilig dira magigop sang mainit ka kape kon kaagahon. Hoy, basta kape gani isa lang aton gina-rekomendar sa inyo ha. Mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon. Perti kanamit nga sa isang kapeng sabor ni pangita-ngitaon mo gid ya. Nanam nga sabor sang kape. Abanig Dr. Alfred's Green Coffee. Ang pinakasama namin sila diri Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:39 na kay Katiber daw ga monitor si Bibot Suridon kag Mitoy Arkeo sa barangay Binubuhan sa Bago City. Kay Heidi Magallanes Haranilia, good morning. Pamilya Dumlao sa sitio Bungol, Silay City. Pramasinda Makamig Uno Barangay Elopez Silay City. Sige. Kay barani ni Rico. Tamiyaw ko happy 41 belated happy birthday kay Robilin Hara Mugara. Alin kay nanay kana kag sa mga utod kag kaabyanan. Kay Benji Galvez ga monitor live sa sitio Alulong Barangay Buenavista, Himamaylan City. Taga Himamaylan City da, good morning. Sa kapihan da, kamusta? Si Munsing Syukon ko no, nagpa-Amerikato. Bilenda si Joel Perido, si Jubert Carion, si Mayor, si James Patalagsa Nambot si Bida Tumbos kung kapangapi pa da. Anday pa rin si Sindico, Bibitan, Roger Aguirre, si Lori Apurado, kag si Kano Rivera, mot kung kapamasyar pa da. Kaya ang minste daya sigurado kanday Boy Bala, kanday Dot Sullivan, Munet Rujas, Nilson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez, si Pare Ed Jamsomla, si Maral, si Billy Caro, si Jimmy Candelario,
Si Polding Hipes, guro permanente day. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV ah. Oops, di ka sure.
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination. Kundi Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, pipila ka mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred na patay samtang ginabulong kahapon sa Bacolod Adventist Medical Center ang isa ka pulis assigned sa NOC PPO. Ini matapos ginaligar nga nangin biktima sa accidental firing alas 11:40 kahapon sang aga sa Purok Punay, Barangay Mansilingan, diri sa siyudad sa Bacolod. Ining napatay ang ginkilala kay Patrolman Val Yansing, miyembro ni siya Aksyon Fred sa NOC PPO kag yara sa Basic Insurgency Special Operations Course o kung BISOC. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station number 7, si Liansing ang nakaangkon sang madugha nga pila sa iya sini nga sag-ang din dugang pagid ni Bonilla ginapreparar ni Liansing ang iya sini nga mga pagkabutang kay ga-assign ni siya Action Fred o augmentation abi sa EB Magalona Municipal Police Station in line sa sining pista minatay. Sa karon hindi pa matumod ni Bonilla kung ano gid bala ang motibo sang insidente apang nagaplano ini nga iga-paidalom ni siya sa paraffin test ang biktima samtang ang armas ini ang iga-paidaloman sa ballistic examination. No, nakuha man sa lugar sang insidente ang isa ka caliber 45 pistol nga ginapanag-iyahan sang biktima. Sa dugang pagid nga balita, nakunong man karon sa prisuhan ining wanted sang kasuguan matapos gintakop sa Barangay 4 diri sa siyudad ng Bacolod. Ining akusado ang ginakilala kay Diamond Jola, 28 anyos, residente sa Barangay Banago. Sulod diri kay Police Captain Armelin Vargas, si Jola ang ginaresto sang mga kapulisan by virtue sang warrant of arrest for violation sang Republic Act 10591 amni ang paghupot sang illegal nga armas. Karon si Jola ang nahunong sa custodial facility sang police station number 3. Balita sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio, may power combination sa vitamin D3 kag BCO nga makita sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Kay Ray Flores Barayuga sa Barangay Pandanon, Don Salvador, good morning. Si Ana Sinuro, birthday ko no sang apoya nga 10 anyos. Happy birthday. Kay Dante Makilan, good morning man. Kay Dines Nuestro, mayo lang nga pagmonitora. Kay Hernane Cornia, gapamati kami. Sige. Good morning man sa taga-barangay Madalaga. Baira Pamili, nagatamyaw Sunya, Baira Sang Rosal, Takuling. Sige. Kay Dayna Magbato Malabago. Linyagan-hagan ang komersyal. Nunoy, amoy na ang dugo kag kabuhi sang radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming medical doctor na kung gusto ninyong matulungan at This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya,
hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha. O Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Sa wala pa, happy birthday kay Councilor Israel Salanga. Ba, birthday agli subong. Tutahin na kumalipat ba? Standby na. Upod kay aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio. Life Extension Vitamin D3.